Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:33, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Las 4:34 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat, mainit na naman nga kahapon nanon. Ang kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas, 5,000 mas sobra na. Sa sarigad ka mga tinion si Undersecretary sa DOH Vergeri. Nagatubang naman sa makatapos ang media sa isa ka live nga pagpresentar sang labing ulihiman nga COVID-19 situation sa pungsod sang Pilipinas. Di kada adlaw ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nagadugang sa kada adlaw. Amo ning ginasiling posible sang pila ka mga eksperto nga ang ginasiling peak sa COVID-19 nga kaso sa Pilipinas, mahibaluan mabatsagan pa sa katapusan nga bahin sa bulan sang Abril. Yari kita sa pizza 15 Miyerkules, April 15, 2020. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports After Edition sa rasiling sana sa tuman kasingkal sa gihapon. Nga kahaponanon ang init nagatagiti. Sandiin ka lang magkadto nga bahin sa nga surat sa Bacolod. Kagabugos nga Negros Occidental. Ang init naga panalopsop gid sa sinuman nga luyag magwa makapahagan-hagan sa kainiton kung may ara ka sa dalanga proteksyon sa imo siring nga lawas pareho sang payong o kung naman nga sa isang takdong. Subong sila naghambal si official spokesperson sa PhilHealth na si Dr. Shirley Domingo sa isa ka live broadcast sa courtesy of PTV dito sa Mitalatapan sa Department of Health ako na DOH Metro Manila.
Sa mga bago lamang nakabugtaw kag nagapalibog naman sang ila sinisarang madigamo subong kahapon anon. Ilabi na sa mga nagahulat man sang bulig halin sa mga opisyal sang gobyerno sa mga ka-aksyon tang ara sa gihapon. Nagatiner sa ila sinita sa tagsa ka mga puluyan ang hindi makalambiyong sagwa bangod sang gina-implementar sa gihapon nga enhanced community quarantine sa sunod sa Bacolod kag Bogos nga Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sunod sa nga Bacolod may ara sang paghugot pagid. Akon sa mga turkal lagin hugtan ang implementasyon sa nga enhanced community quarantine. Bangod umpisa sa mga adlaw ginimplementar na ang number coding sabay sang home quarantine pass. Limitado. Hindi bot silingon nga kada adlaw pwede makakagwa ang holder sang siling home quarantine pass. Bangod ko na ang numero nila sini ang nagahinga po sa amin ni amo lamang ning adlaw ang pwede ka nga makagwa. Pwede ka pahanugutan nga makagwa para nga magpamalaklon sa importante nga kinahanglanon. Una sa balita, una sa aksyon. May pila kagidman ka mga nagkaladakpan maka-aksyon nga bisanti mayara sila sang home quarantine pass pero hindi nila schedule nga adlaw sa pagwa. Nagwa sila labay sa checkpoint hindakop sang otoridad kagin pahuway-huway anay sa isa ka bahin sa isa ka lugar. Damo sa mga nagtawag diri sa aton sa Aksyon Radio Bacolod kag nagapalabamangkot siling ko amo nang start sa implementation subong di amo nang ginapatuman subong diri sa may syudad sa Bacolod way mahimo kundi atubangon na lamang anuman nga penalidad nga gapatong sa sini mga nagkaladakpan. Alas 4:39 in Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Una kita sabayan sa nga balita lokal sa saligid nga mga tinion nagapadayon ang COVID-19 update sa nga probinsya sa nga Negros Occidental. Binapresentar sa nga mga miyembro sa nga Interagency Task Force sa Command Center sa Negros First Residences. May importante nga anunsyo. Naging presentar si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa mga nagapamangkot kon bala ang implementasyon sa enhanced community quarantine. Palawigon pa o kon hindi. Ang sabat mga kaaksyon tubtob sa gihapon sa Abril 30. Wagin palayag kon i-extend pagid. Pero ang implementation sa ECQ o kon enhanced community quarantine tubtob na lamang sa Abril 19. Pero dulaon lang ang tinaga nga enhance. Bot silingon arang ihapon ang community quarantine. Ginpanubo-nubo lang, ginpa-downgrade lang. Kaya pag-abot sa Abril 20 na ka-aksyon, ang enhanced community quarantine, why na? Pero, maumpisa naman ang ginatuwag modified community quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Sa lipot nga sugilanon, ang community quarantine ara sa gihapon. Nano ang matabo kung mag-umpisa ng April 20 nga modified community quarantine. May mga kakas lamang nga pila ka mga restrictions. May mga ligwat lamang. Number 1, atensyon sa mga nagabiyahe, tricycle. Kag nagabiyahe, tricycle. Medyo good news ini sa inyo. Kaya pag-abot sang April 20 mga ka-aksyon, maumpisa ng ginatuwag nga modified community quarantine, madula ng enhanced community quarantine. Sa modified community quarantine, ang mga tricycle drivers pwede na nga makabiyahe. Una sa balita, una sa aksyon. Provided, aring tandaan ginyo, pasugtan kamo nga makabiyahe, ini Negros Occidental nga
why pade malakip ang syudad sa Bacolod. Klaro, hontra. Kay basi taga Bacolod magsiling blang o why no? Biyahe ta kay why na. Ang syudad sa Bacolod, hunaton pa naton na. Kay ang maanunsyo, kung ano namang plastada, ang lokal nga panguluhan sa Bacolod naman niya. Iniya para labang sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, no? Halin diri sa Talisay sa norte, pasaka sa San Carlos. Halin naman diri sa Bago City, pasaka sa Banwa sang Hinubaan. Ining modified community quarantine. Balikantang tricycle driver. Hambal ni Governor Bong Lacson subong hapon, pwede magkabiyahe ang mga tricycle drivers basta hindi lang magsobra sa 3 ang pasahero. Maximum nga 3 lamang ka pasahero kag maisa pagid ka mga dapat tumanon. Dapat ara ang ginatawag nga social distancing. Hindi pwede mag-idikit-ikit ang pasahero ninyo. Di para sure, kunin tricycle, pila ang palungkuan. 2 sa likod, 1 sa una. No? Di kung 3 pasahero mo, 1 lang na sa una, 1 man sa pangulihi, kag ang 1 dra man sa pangulihi. Kaya di man pwede makaangkas dara sa likod sang driver kay why na social distancing. Ang social distancing 1 meter. Pagluwas lamang kung nabalaba ang plongkuan sa imo sa ding motorsiklo. Una sa balita, una sa aksyon. Basi tuod, no? Basi may magpaminsar lang, oy. 3 pasahero ta, sugpunan ta ng kalabaon sa plongkuan sa aton sa ding motorsiklo. Ano yan itsura sa motorsiklo, mus naman? Basi kung motorsiklo na ni Mr. Bean. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na ha, sa mga tricycle driver, why padilabot ang syudad sa Bacolod? Negros Occidental ini. Ang syudad sa Bacolod may separado nga iga-anunsyo man posible. Why pa nato na mawalaan? Tricycle driver sa Negros Occidental, umpisa April 20, pwede makabiyahe basta tubtob lamang sa 3 ka pasahero. Kaya hambal ni Governor Bong Lacson, ang labing apektado gid amo ni mga tricycle kag tricycle drivers nga mga daily earners. Kung di sila biyahe, wag sila pakaon sila sa nga pamilya. Ikadua makaksyon mga tricycle driver. Mga tricycle driver, pwede man ka mo makabiyahe. Umpisa sa Abril 20 lang tabon tabi sa may atong sudeng atubang nga kalendaryo sa Lunes na nangadlaw ha. Pwede ka mo makabiyahe bastang pasahero nyo tub-tub lamang sa 1. Una sa balita, una sa aksyon. Ina sigurado social distancing na kay manti kalayo man sang magasakay mo. Palayo-layo lang. Ay kung magpalapit ka nis driver, basi kung masaway man bla, ang driver mismo, amo ang may dako dali nga papel sa tricycle. Tricycle driver may dako ka papel. Nanti so pasakyan niyo sa dinga inyo sa dinga pasahero dapat na balon nyo, dito ka lang sa kilid-kilid para layo ay kita. Sabagay, dutay mo lang ang mga tricycle driver nga nagabiyahe sa mga banwa kay syudad mo. Ang kalabanan ganyan mga tricycle drivers. Ano pagid ang pwede nga matabo sa idalom sang modified community quarantine maabot nga April 20. Mga construction projects, private man o kuniya kang gobyerno, pwede na makapadayon kag pwede na nga makaumpisa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga negosyo, restaurant, kalanaan, hambal ni Gov, pwede ka mo maka-open, pwede ka mo maka-operate, pero take out lang dapat. Why sang dine-in? Di dapat bakal ko, paghatag, bayad ka, puli ka. Ang mga spare parts business, mga hardware, hambal ni Gov, ginaayo ka mo. Kung pwede, bukas open ka mo. Kay ang mga ara subong sa ilasinitag sa tagsak kabalay, ang pinsar ang kalabanan
maubra mo. Mayara sila sang pandayon para may pulos blako do. Ang ilang sa nga pagtener sila sa nga balay. Ti paano sila kapanday kung wala sila mga laklan sang lansang. Una sa balita, una sa aksyon. Alang-alang himuon nila lansang daang pwede man kung kawayan ginaubra nyo. Pwede ka makahimo lansang dako mo. Pero konti kung kahoy gidya, may kahoy ka pero may kalansang, di ka magyapon ka pamanday. Ay kung pamanday ka basi kung yawan ka papangita sa martilyo, inadula o kung ginkawat, di ka man gyapon ka. Makapamanday ka maguro na batong gamiton mo. Pero ti barang at least mangin madasig-dasig, ay mo sa ding pag-obra, makal ka sa martilyo. Anong baklan mo kung siradong hardware? Kaya manampal ni Gov kung pwede makabukas ang mga spare parts kag hardware diri sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Question. Ang POJ bus? Musta? Ambal ni Gov, hindi pwede. Tricycad kag tricycle lang ang pwede. Terus antos lang anay gawa. Amo na mga importante, dugay-dugay pabati ko mag-action kay Sara Saling tara. Subong nagapadayon pang presentation nga patigayon, subong Bureau of Fire Protection ang nagapresent sang ila sa ring report bago lang matapos. Isubong si Governor Bong Lacson ho ang nagahambal sa saligig na matanion dito sa ring command center. Ano pa di ba sa importante nga mga balita diri sa bahin sang lokal, DSSD igapanagtag ang 6,000 pesos nga ayuda sa mga barangay nga may clean list sang benepisyaryo sa ring social amelioration program. San o ipanagtag? Bantayan! Mag-umpisa na buwas nga adlaw! Syudad sa Bacolod na DSSD. Ano ayhan nga barangay? Ang una nga makabaton o kung ano ayhan o kung sin o ayhan nga residente sa barangay sa Bacolod. Ang una nga makabaton sang dawa-dawa pa naman 6,000 pesos nga social amelioration program. Prosugiran da kamo? May nauna na nga barangay diri sa Negros Occidental nga ang ila sa nilistahan sang benepisyaryo ubos na tagtag ang 6,000 pesos. Tanan nga benepisyaryo ara ang diya nakabato na sang tag 6,000 pesos. Ano nga barangay? Barangay Sangke kag Barangay Dawag, Banwasang Hinubaan. Una sa balita, una sa aksyon. Muning pinakaunas Negros Occidental. Subong, Barangay Kulay Papa. Kag Barangay Uno, sa gihapon, Banwasang Hinubaan. Una sa balita, una sa aksyon. Babati naman dugay-dugay ato sa nga interview sa kay Municipal Mayor Ernesto Estrao. Te ang Banwasang Hinubaan, isa ka first class sa municipality. Medyo tayo malang ang populasyon porti malapad-lapad ang ilang sa land area. Kung tayo populasyon, hindi tanto mabudlayan ang mga opisyal sa gobyerno sa pagsala, sa pag-isa-isa sang listahan sang sading tudtuod ng benepisyaryo. Hindi parehas Bacolod City, pilablang tao sa Bacolod City na damo. Normal lang mabudlayan, gid. Budlayan gid. Pero nagapanangguha man ang ato sa mga opisyal sa sunod sa Bacolod. Kaya man ang report ho, buwas nga adlaw may ara na umpisa sa pagpanagtag. Pero ang tinaga dapat clean list. Listahan na walang duda. Aman ang ilaw sa dapat tagaan una. Una sa balita, una sa aksyon. May 35 anyos nga may patay matapos ginluthang sang 5 ka mga wala makilalaan nga suspitsado sa Banwasang Calatrava. Ting pamilya sari sigurado mag-aksyon nga magluwas sa nagasupra resulta sang COVID-19 crisis ni. Kaya nagapangasubo pa sila. Kamati
napatiyan sila. Sino nang taga-politiro man? Anong bato? Anong ibato bisang isa? Kontra sa 5. Pinulihan gini siya. Alas 4:52 Action Radio Philippine Standard Time. Sabahin naman sa nga balita pong sunod. Ari ang Department of Interior and Local Government, ang DILG. Nagmando sa Philippine National Police kag mga local government units nga pasirad-on i-shutdown ang non-essential business establishments. Ano ni nga mga balaligyan ni? Ano ni nga mga negosyo ni? Mag-essential, importante. Mag-non-essential, hindi importante. Nano ni? Number 1 gina ang computeran. Una sa balita, una sa aksyon. COVID-19 crisis na ma-open ka ba computer? Di gina pwede. Ano pagid? Ambal nilang barbershop. Iban ko na ya. May nag-text ng liga, di ba? Open yung barbershop. Hindi siguro kahulat, guro basi laba tud bokya kon gakinatol na bokya. Kaya pagunting gid saya. Mayara ka mo kilala na tupad balay, pwede ka man nakatabok guro. Dada ka lang pwede mo na ka pagunting-gunting da. Or kung para mapiho, hindi ka manakpan nga nagasupag ka sa saling ECQ, ulat-ulaton mo na lang nga matapos ni Totob Abril 30, ulantos-antos lang anay sa malaba mga buhok. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid non-essential? Bilyaran. COVID crisis, bilyaran, mabukas kay mo ya. Kaya raw may mando na ang DILG sa mga kapulisan naton. Ti ang matabo sini maka-aksyon kapulisan na naton ni ma-roving gini. Maisa-isa gini maka-aksyon. Libot. Number 1, merkado gini siguro. Nila sa rin libot. Gaman, ti ang market maka-aksyon arat ng kalabandan nga negosyo computer. Why naman guro sang mangisog pa nga mga computer? Sabahin naman sang balita nasyonal dugang. Legal aid sa mga law school para sa mga frontliner kapasyente sa COVID-19 dapat padayunon. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:54 Action Radio Philippine Standard Time. Antista balikan dugang sa mga information ng aksyon. Unahon tanay hibalo. Ano ba na ang observation, nano ang nalabayan ng mga lugar na siplatan sa ato sa nga patrol. Sitwasyon ni sa mga lugar sa Bacolod sa paglambiyong sa patrol with Action Gian Diaz. Pondamo sa nakabuno, quarantine, CQ, nga damdamo sa lakyan ako. Damo nagaparking skills ang dalan, damo pagid ang nagalalambiyong. Hey! Si Action Eden Abuso suwong sabayan sa patrol, okay? Si Action Eden. Sa patrol! Traffic reports. With Action Eden, may hapon, please come in. Action na Marlon, may hapon live kita karon naga-report diri no sa Bacolod bago boundary. Upon man kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, na tayo nga taga-action na Mar, nga natin nagabantay gid Kaya as we know nga diri na di siya na assign nga mag id gid bantay action na Mar. Especially sa subong wala labot sang gina-check nila nga mga HQP nga passes. Subong adlaw nagumpisa man ang number coding nga ginpatuman sang syudad sang Bacolod. So mga kita update no kay Lieutenant Colonel Ariel Pico sang mga base may mga changes man diri especially sa mga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod. Sir, may nga po live ka sa Action Radio Bacolod upod kay Action Marlon Hanovea. Sir, kamusta subong ang kumbaga i-compare subong nga adlaw kag do medyo damo-damo gid tawo sir no. Mga salakyan I mean. Action Eden na yung hapon sa aton mga listeners and televiewers. Kung kumpara naton sang kahapon sa subong, ang ramo sang salakyan nag-iban gid mga 60% gid ang giniban sa nagasinulod diri nga salakyan sa syudad sa Bacolod.
Kag mostly ang nagasinulo diri aton gina-istriktuhan sang ila diri nga mga quarantine pass kay kagina sang kagahon nag-umpisa na kita sa aton nga ad event scheme base sa executive order ni Mayor Bing Executive Order number 30 nga kung ang katapusan sa imong control number sa imong quarantine pass subong ang nagatapos sa 2, 4, 6, 8 hindi kasulod 0. So sa subong ang makasulod lang diri may quarantine pass kay nang wala mga pares, mga waki no. Nagatapos sa 1, 3, 5, 7 kag 9. So amo lang diri makasulod dia sa subong action agency. So ginastriktuhan pagid sir ang no entry sang non-residents gid sang Bacolod. Yes, action agent. Generally speaking, pag hindi ka taga Bacolod, hindi ka diya kasulod. Pero may mga exemption to the rule kita sa aton mga frontliners, sa aton mga doktor, mga nurses nga naga-duty, kag ang makasulod lang diri dapat may certification from sa ilang nga LGU sang ila purpose anong nga tinutuyo diri sa Bacolod. Kag gina-check ina basta na-include sa aton basic essentials meaning business transaction, bangko, pagkaon, groceries, pasyente, till they are allowed. Basta kompleto ang inadalan ng mga papilis. Sir, pamangkot na lang namon regarding bala sa mga since nag-umpisa ng ECQ, sir. Kamusta, sir, ang base may not exact number, sir, pero I mean ang mga violators bala sang curfew ta, kamusta, sir? Nagjutay-jutay naman lang sila subong. Kung violation sa aton nga ECQ kaya aton curfew subong wala na kasi 24/7 na subong aton nga quarantine. Ang aton violator sa aton nga ECQ starting sang nag-enhance kita may ara kita dira yang 1,600. Nadugang ang tatlo kahagina so 1,603 ang total sa aton nga ECQ violators. Sa bilog nga Region 6 action agent kita nagapanguna. Pero on the other side naman niya sa aton niya sa BCPO kapakita ini nga obra gi trabaho no ginasunod ang direktiba sa aton city director nga magpanakop nagabaylo sa aton nga ECQ. But sa negatibo naman niya aspekto kapakita lang niya nga kadamo sang hindi makaintindi damo gyapon kapasaway sa tulad sa Bacolod Action Agent. Usually, sir, aside sang from rason nga pagpasaway, ano mga ginhambal nila, sir, nga nagagwa gid sila gyapon sila puloy-an? Ang masami naton nga ginabatian, nagwa lang sila sa ila balay, nagpahangin sa sagwa. Pero hindi sa ila balay, sa balay niya sang iban. Kag ang atog na nakagawian nga mag-istorya sa tupad balay, mag-istorya sa migoya kabudlay gid siya kontrolon. Luwas pa dira, every time nga may release nga pundo, ang nagabalakal, may ara pa nagapanahor, nagabakal sang ilinon nga patago action agent. And so far, sir, do subong do nagtulutawhay naman yun, no? Ang ato ni nga mga pagsaway sa mga nagapasaway. Kagang mga usually, sir, although wala mass transportation, may mga private cars. Ay do ligan, sir, no? Do damo within the city, mga major nga nalanon, do damo sa gyapon mga salakyan. Yes, action agent. Kung tanahon ta, ang pagsulod ng salakyan pagdamo, nag-umpisa sang Sabado Domingo. Ang pinakapik nga pinakadamo gitsang Lunes. Kay kung basihan naton ang naggalatabo nga may nag-post sa aton nga Facebook sang may ara kuno nga pagpangutod ang aton nga Sineco kag may ara sila pagpanukot. Madamo dito nagpanik kay sino man natin gusto mautan sang kuryente kay pila man kasi mana nga wala kita nakabayad. Amo ito ang isa sa nangin rason kung nga kadamo sang nagsinulod nga salakyan diri sa sudad sang Bacolod. Ilabi na gid nga mga residente diri nga dito ya nag quarantine outside sang Bacolod kasi mainit diri sa atong sa sudad. Amo na dami nagbalalik diri. Kag luwas dira may ara man kita mga irregularities nga nakita sa aton nga mga quarantine pass. Kay may ara ya quarantine pass dapat sa isa ka panimalay isa lang. Pero sa to say may ara ya panimalay nga may tatlo may apat ka mga quarantine pass. Amo na nga hindi kinaton malimitahan ang nagawa sulod hindi man ton mapunggan kung may quarantine pass action ite. Importante gid, sir, quarantine Then? pass kay Action Mar. Pabalon di ka ring area mo? Ari sa Bacolod, Bago Boundary Action Mar. Okay, medyo malayo sa Bacolod City. No, pabalon ta lang ka area sa Mandalagan, pati diri sa may Burgos.
Ga ulan. Oh, ga ulan. Kaya Ulat ka mo na mo dito sa punta, medyo dulong-dulong kay nagaulan gali. Preparar ka mo da open ng inintindugan nyo da. Actually, Action Mar, taniyawa ka pulisan, may mga kanupitan sila. Pero kung mag-ambi, Action Mar, basa gidi sila. Baskog ulan sa Mandalagan, pati sa Burgos, dio. Sige. Kumakalo natin si Lieutenant Colonel Pico Action Mara para makapreparar sila sa ilang shield kung maglambot manggiding ulan. Pero Action Mara, tulutaway na diyan dala noon diri man sa bahin sang Sumag area. Kag do patas-patas man Action Mara mga nagagwa sulod pero ti ginausisa gid ang mga nagasulod diri sa syudad sang Bacolod. Live direction Mar sa Bacolod Bago Boundary ni Section Eden na sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat Aksyon Eden. Ara sila sa area sang pinakalayo sa Bacolod, sa boundary sang Bago City kag Bacolod. Why to ulan sila to? Pero sa area sa Barangay Mandalagan, gabunok ulan tubtob sa boundary sa Ambon ho. Sa area sang dalan sa Burgos, polo preparar ka mo da sa mga lugar ng wari ka mo sa Bacolod. Na may plano ko mo magwa basta may quarantine pass lang ka mo, dala ka mo yung payong ha. Kaya basi maulanan ka mo, bagulan ta ka muno itong singka lang init, gulpi lang umulan no. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bagay, mayaw-mayaw man kay manigin na pangita naton, kay pilaman kadlaw ho, nga naga-inaso ang halagyan tang hindi simentado bla. Sus ang yabok pa nga. Di hamak bagod man sang kainiton. So thanks God nga ginpatupan kita sang ulan para nga magluwas nga mangin. Mabun-bunan ang kayabok, magabulig-bulig pinimakaksyon sa pagpabugnaw. Sa ato sa tagsa-tagsa ka mga paminsaron. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga nagaburitor sa ato sa live stream, acknowledge na kamo. Si Sir Mario Saranap Amaka sang NOHS ba? Sir Mar, thank you. Ganun sa mga monitor subong siya. Sa ato sa pagpanumalik mga kaksyon, babati kong pila ka mga highlights sa ang importante nga ginpalayag sang pila ka mga opisyal naton nga miyembro sang Interagency Task Force sa buong hapon na tapos bago lamang ang ikadua ini ka beses nga presentation man may ara sang Facebook page ang Province of Negros Occidental sa diin ang makitaan ang live broadcast ang live nga pagbayluhanay sang mga status report sang ato sa diin nagkalain nga mga agencies concerned sa suling COVID-19 crisis. Di sa mga hapon mag-aksyon ang ining presentation din pangunahan gid mismo ni Governor Eugenio Sibong Lacson. Araman si Provincial Consultant, former Congressman Albi Benitez, kag ang Incident Commander na si Dr. Jonathan Lobaton. Ang importante kay para ni sa mga taga Negros Occidental, may ara sang medyo pagbuhin sa pila ka mga pagsulundan or pagligwat sa mga ginsaad makaksyon sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Kali Lunes pa rin, April 20. Dugay-dugay balikan tani makaksyon. Alas 5:06 Action Radio Philippine Standard Time ay Sir Jegs Garcia na sa area sang Puro Kasilingan, Barangay Tangob. Sir Jegs, mayaw na sa papamati ang sa imo sa nga pamilya. 5:06 Action Radio Philippine Standard Time. Balik kita pagkatapos kinlamang sini. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Kanzays.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita padayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:12 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga ka-aksyon naton, importanteng lawas naton maka-aksyon mayara sang vitamin D3. No, kung vitamin D3 ang inyo sa digida pangita, isa lamang ang pangitaon ninyo, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Pagkatapos ring ECQ ni mas maayo kung kakadto ka mo sila sa nga klinika kung talatopan, nahamtang sila dari sa may area sang GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Kay masabat nila gid ang inyo sa pala pangutanon sa ibang pag-istari ng mga produkto sang Life Extension Philippines. Ay ang Life Extension Vitamin D3 isa lamang ini sa madamo nga produkto sang Life Extension Philippines. Ara sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Sa unahan lang sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa live stream, binanta para nga maknali sa tanan niya. JC Mark and kamusta? Kasimanwa monitor from Kuwait. Manjo Arnejo, araman si Anjoli Sagal, Leonora Bernal. Shout out lang kay Barangay Captain and Council sa nga Barangay Tangob, Salot and Calblas. Thank you. Maramik de la Torre, good afternoon. Ralph Emerson Patenyo, Maria Luz, Grijaldo Bacunot. Mike, si Ramel Diaga, watching from Fahad Causeway, Bahrain. Mike John Seba, kamati kami sa mga Aksyon Radio, live kamati dari sa may Moses Padilla. Araman si Esper Reketik, Bonggangoy, Bartiro. Sa AUS, hindi 3 including driver, Action Mar, good PM. 3 pasahero tong ginabot silingon, no? Sa tricycle, maximum 3 ka pasahero. Outside Bacolod pala na ha, kaya ginanunsyo na ni Governor Abong Lacson. Kaya ba na laki pa kaso na Bacolod City, kinuhulat pang kung anong anunsyo, miyaragin ba? Anthony Jones Savilio, greet ko lang, Lolo Binoy, kagalola gabing, gamonitor sa mga nga program. Kaga si Ang Havilio family sang barangay Inigawan, Banwades ang Kabayan. Yoli Balinas, Marlon watching from Calamba, Laguna. 5:15 pabati ko ang anunsyo nga importante ni Governor Bong Lacson subong adlaw sa bahin sa nga Provincial Command Center sa Negros First Residences. Sa nasalintara sa mga late tuners naton sa mga bag-ulaman bukas sa ila sa ding computer da, gamonitor sa online sa ila sa ding radio monitor. Ang anunsyo nga importante maka-aksyon nga sa maabot nga April 20 ang enhanced community quarantine, ang tawag hindi na enhanced, kundi modified community quarantine ang implement. Ang community quarantine, sige po na, tob-tob, Abril 30. Ugaling, may ara lang sanggin buhin. No? May ara sanggin pahanugutan, umpisa Abril 20, nga makabiyahe. Tricycle, kag tricycad. So iton talang klaro hunta ang anunsyo para lamang sa mga tricycle drivers kag tricycad drivers. April 20, Lunes ng adlaw. Why diri malakip ang PUJ, Public Utility Jeepneys, ang mga buses, why malakip? Cover kamo sa gihapon sang limitation o kon sang restriction tub-tub April 30. Tricycle driver dapat ipasiguro hindi maglapaw sa 3 ang pasahero. Kung 4 pasahero mo, takpon ka. May pinalidad ng kapatong sibo. Tricycle driver, pwede makabiyahe, umpisa April 20, sulit-sulit tagay ang pizza.
Kaya basi blabwas, biyahin sa laon, di pa pwede. April 20 pa di. Tricycad, pwede ka mo magkabiyahe, basta inyo pasahero, isa lang. O sa mga tricycle drivers, social distancing ha. No? Kalabanan ko ron, sinayaman na nilang social distancing na tuwag. Hindi mag-inikitay. Dapat layuan ay 1 meter more or less. Oh. Ang mga construction projects, pwede na. Nga mapadayon, nasugdan na. Kag pwede namang pisahan, ang wipa, masugdan. Start sa April 20. Construction projects, private man o kung iya ka, gobyerno. Ang curfew, nga implementation hambal ni Gov, ginatugyan yana ina sa tagsa ka mga banwa kag syudad sa mga local chief executives. Kung ang curfew sa bugos nga Negros Occidental, lakip amakulod, palarihos ini sa synchronized uniform kumaga. Last 10 las 5 or basta ba no? Alas 10 mga pisa sang gabi. Porte April 20, ambal ni Gov, depende na sa mga local government units kung ang alas 10 mo na alas 9 or ang alas 10 mo na alas 11 o kung nanong ilang sari nga desisyon. Yari si Governor Bong Lacson sa presentation subong lamang gahapon. This morning, together with Vice Governor Jeffrey Ferrer and Congressman Albi Benitez, we had a consultative meeting with the local chief executives of Negros Occidental, and we had a very good attendance. All 31 of them were present, 9 of whom were represented. And basically, we talked about the present enhanced community quarantine and whether we should lift it up and move to a modified community quarantine. And it was agreed that we will continue with our ECQ up to April 30, but with a few changes. No? Starting April 2020, we will allow limited public transport, meaning to say tricycles will be allowed a maximum of 3 passengers with proper physical distancing. Tricycads will be allowed with only 1 passenger. This is to slowly allow this sector of operators or drivers so that they can start, earning an income. These drivers were one of the most hit because of ECQ. We all know that they are on a daily wage earner, and we felt that by allowing some sort of a normalcy, hopefully this will lead to a wider scope. No? So that was agreed, and we also allowed construction projects, whether it's government or private. And with regards to the curfew, we will leave it up to the LGUs to decide on what curfew they would like to impose in their respective LGUs. No? These are the adjustments or the changes that we will witness come April 20, and this only covers all LGUs under the jurisdiction of the provincial government. Una sa balita, una sa aksyon. Local government units lamang sa idalom sang jurisdiksyon sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental. Sa lipot nga sigulanon, why ni nagasakop sa syudad sa Bacolod. Pero, mga Bacolod doon, di ka mo magkabalaka. Kay sigurado nga may ara gid na nga iga-anunsyo ang ato sining syudad. Reaksyon nila sa sining ginpalayag subong sang provincial government. Ang balantayan, bala masunod man sila. Nga halin sa enhanced community quarantine, himuon modified. Kag himuon man na kaksyon ang mga tricycad or tricycle, pahanugutan man, same sa ginhambal ni Governor Bong Lacson sa mga hapon. So bantayan ta ba na ha, mga taga-syudad sa Bacolod. Di kid balikawan, may mamangkot gid nga mga driver sang bus, kag POJ. Siling dilan, kamiya, anong matabo sa amon? Pwede mamalakme ka biyahe umpisa Abril 20? Governor Bong Lacson, balikan ta. Arang iya sa nga, pagpatag.
Yeah, earlier I said that the jeeps and buses are not allowed to operate still, no, because we are still on enhanced community quarantine, but with a little adjustments, no. Restaurants are allowed, okay, but it's mostly for takeouts only. Okay, because we encourage construction to go on. We also encourage hardwares to be open. We also encourage stores that sell vehicle parts to open. You know, as much as possible, we'll slowly go back to normal, to our normal life, no. But we still have to be extra careful, no. Physical distancing, hygiene. Wear masks in public, you know, these are all mandatory in our strategies, no, to combat COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. So, klaro naman na guro para sa inyo, no? Kay sakto gid man kung magpadayon ang construction works, construction projects, may alam kung tani, kung kompleto ba ang materyales, kung naubos na may paano ka na magkapadayon siya mo sa ding construction na projects, kung huwag ka balaklan, tiyambal ni Gov, mga hardware, pwede ka magkabukas, pwede ka magka-open sa inyo sa ding negosyo. Mga restaurants, pwede man, pero wise and dine-in, wise and dapat makaunda, kundi take out lamang. Nga mo nang nakakatabo, subong. Pero tuman kalaka sa mga restaurants ka kita naton nga nagabukas, subong. Ang sabay naman sa Provincial Health Office, kundi may bagong classification na ato sa nga Department of Health. Di sila magamit na sa POMs, POIs, o nang ginagamit na makasuspect cases, probable cases, confirmed cases. Sabahin sang testing, may mga resulta pa ginahulat nato sa provincial government, resulta sa swab specimen, agin padala, sabahin sang laboratorio sa Iloilo Regional Laboratory Center. Yari si Dr. Ernel Tumimbang, ang ato sa Provincial Health Officer. And I would like to, of course, also brief you on ano nga klase ang ginobrata nga rapid testing and ang atong RT-PCR. What are the rapid testing that we're doing? Ano ni siyang dapat ang rapid testing? Rapid testing is not determining the confirmed cases. Hindi ni siya use as stand-alone test. Hindi ni siya pwede. But ang rapid test, may hara nga protocol ang Department of Health with regards to this. Protocol is kung may hara ta nga asymptomatic patients, no? That means ang patients nga wa ay symptoms. So, ito na gina-considered na siya nga PUMs. But we do rapid testing. May hara positive IgM, may hara positive IgG. Ano ni siyang IgG? IgG is a determinant of the presence of antibody. Wa ay ni siya ga-determine kung ano nga type sang virus ang hara. This just shows signals may mahara siya antibody. That means kung may antibody siya, may hara siya infection sa virus. Long-term infection ng virus, it might be 7 to 21 days. Anong IgM sa duo test? Ang IgM sa aton nga rapid test shows current infection. So kung may current infection ka, we do rapid sang PCR kag aton nga RT-PCR nga test to determine kung may hara ta infection sang COVID-19. So, amo ni siyang aton protocol for that. So, ang aton gold standard gyapon for determining kung confirm ang patient is ang aton nga RT-PCR. So, clear na siya. Hindi ni siya stand-alone ang aton nga rapid test to determine kung ang aton nga patient is COVID positive or negative. So, amo na siyang bago nga classification being given to us by the Department of Health. So in the next few days, amo na siya nga aton sa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So, sunod nga adlaw, hindi man pwede nga niya magsunod nato sa ding Provincial Health Office sa bagong mando or memo sa nga Department of Health nga lainon ang mga tinaga terminolohiya nga gamiton doon na itong POMs, POIs. Kaya sunod nga adlaw, masunod man nato sa nga probinsya.
Nagamit naman na sa suspected cases, probable cases, confirmed cases sa COVID-19. Timpasalamatan ta, isa ang positibo dari sa Negros Occidental, second test nag-negative na siya, third test ginapaabot ang resulta kag ginalauman nga mag-negative man. Nakagwa na ganito mo. Now atong 41 anyos balang babayi nga taga Banwas ang Abi Magaluna. Agalubos ang pasalamat sa pamilya niya kag pasalamat ang mga taga Negros Occidental man. Nga dasig to ang iya sa nga pag-ayo. 527 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta. Noon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, sa mga nagaproblema sa ila sedengga at taibla, di maayo ang pamatsagan bangod sa diferensya sa ila sedengga atay, liver, ang sabat sila maka-aksyon. Ang pinaka-epektibo nga pangontras na among DTX 500. Napabatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins. Eding nga DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa mag DTX 500 na plus taas ang blood sugar nyo, diabetic, may ara ka mo family history nga taas ang nga may ara sang diabetes. Hindi na paghulata nga maggrabe pa ina. Mag DTX 500 ka na, mabakal sa taran nga butika. Action Radio City Hall Report. Social Amelioration Program, no? Nga ginahatag sang ato sa gobyerno nasyonal pagi sa Department of Social Welfare Development o kon DSWD. Grabe nga mga problema na eksperyensyahan sumong sa mga lokal nga opisyal naton diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Una, Huntas Bacolod, artista kadtuan ang outside Bacolod, kay may ara, duwa na barangay, dito sa banwas ang hinubaan, nga ang ilas ni mga benepisyaryo nga nalista, na kabato na taran niya tag 6,000 kapesos. Duwak barangay ha, kag subong nga adlaw may duha pagig ka barangay. Nga gin, umpisahaman panagtag. Ining 6,000 pesos nga social amelioration program. Deres Bacolod, kamustahon tabi? Action Radio City Hall Report. Sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon bis kabin. Action Mar, ang Bacolod City Treasurer's Office ang mag-withdraw sang initial nga 200 billion pesos. Amo ni siya ang Social Amelioration Program funds nga dedicated para sa Bacolod City. Kung sumahon, all in all, ang more than 98,000 ka mga sub-beneficiaries, ini sila ang ginhatagan no, sang more than 500 million pesos nga sub funds. Sa pagpakikangot naton kay Bacolod DSSD Head Pasita Tero, sunod siya umpisa buwas sa ngadlaw April 16 o kung sa April 17 makastart na sila sa pagpatigayon sang payout kutob sa mga sub-beneficiaries sa Bacolod City, pero hindi tanan Action Mar. Bangod ang initial nga pag-withdraw sang City Treasurer's Office is 200 million pesos gidamang, hindi pa ang kabugusan nga more than 500 million pesos para sa first wave sining financial aid. Susunod kay Tero, ang 200 million pesos makaigo ini siya sa 33,300 ka mga sub-beneficiaries sa Bacolod. Wala pa gin-reveal ni Ma'am Tero ang mga kabaranggayan nga diin bala unang barangay makabaton sa sining financial aid. Action Mar, kay sunod siya kutob sa mga barangay nga nakasubmit sang clean list o kon okay na nga listahan sa mga sub-beneficiaries. Amo ini sila ang una nga matagan sang 6,000 pesos. Action Mar. So, kay Tero, hindi house to house ang pagpanagtag sining cash assistance, kundi ipaagi ini sa barangay hall. Pero ang pag-distribute sang cash aid ang mag-oversee man ang representative gikan sa DSWD, DSSD, DILG, PNP kag ibang Action Mar, pero by schedule kag by hour para mapatuman ang social distancing kag ibang mga precautionary measures kontra COVID-19. Aring palayaga ni DSSD Head Bacolod, Pasita Tero.
Naga-prepare kami subong sang payroll, no, sang inog payout namon kay hindi mag-withdraw ang amon nga treasurer's office kung hindi kami kadangat sa ilang nga i-withdrawon nga kwartan. So according to our assistant treasurer, kung mag-withdraw sila 200 million, dapat ang beneficiaries nga matagaan namon sina mga 33,300 ka beneficiaries. So, ginapa-prepare ko amo na ang 33,300 nga tapos na, nga na-clean list na para ipa-process ko ang payroll. Possibly when, ma'am? God willing, kung makatipon ko ni karon, tani ang plan namon is tomorrow. No, we have to coordinate pa with the barangay. Siyempre, informe pa na sa palihagan ni SSD Bacolod Head Teresa Nosia may pila pa ka mga dalagko nga mga barangay kangay isang barangay Mansilingan, barangay Pahanokoy nga may mga ginapaghingagaw pa nga mga document regarding social amelioration program nga padayon nga nagasulod sila sini nga talatapan. Update yung balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So, kabay pa buwas nga adlaw makasugod naman panagtag ang DSSD diri sa Bacolod City sa sering una nga 6,000 pesos nga social amelioration program. Financial con cash subsidy ini para sa mga apektado sa COVID-19 nga crisis. Sa banwas ang hinubaan sa Residentara, tiyaman ang una gid nga barangay, duwa ka kabarangay dari sa Negros Occidental, ti subong siguro apat na kamanti subong adlaw, gin-schedule man papanagtag sa mga benepisyaryo halin sa barangay 1 kag barangay Kulipapa, banwas ang hinubaan. Nagligad, barangay Sangki kag barangay Dawag. Nano ang rason, nano ang ginimo ya sa lokal nga panguluhan sang banwa kun nga ang si Mayor Ernesto Estrao nagsilingman nga kon problema damo sang problema nga na-encounter ang amon sa banwa, damo sa mga nagreklamo kay way malakip ila sa nga ngalan sa listahan pero way mahimo kay manti dapat anay i-screen, dapat sala unsang insakto para nga ang benepisyaryo matutuod gid nga benepisyaryo. No? Hindi man pwede baton ka sa kon may ara ka sang ginabaton nga sweldo. Bulanan nga sweldo. May pensyon ka. May negosyo ka. Kaya ang tinutuyo sa makaksyon, poorest of the poor, mga pigado sa mas pinakapigado sa mga pigado. Sangki kag barangay Dawag, no? Kung basahon mo ni Daog kay DAUG, pero Dawag manawag ni Mayor Ernesto Estrao. Yari siya sa atong sa nga interview sa mong gilabang hapon. Ang tanan ng mga beneficiaries or allocation intended for barangay Sangke and barangay Dawog, nakabato na sila sa ilang allocation for 1 month 6,000 per beneficiary. May mga duty lang kami nga mechanics nga gin-observe kag hindi ba may problema gid man, manageable lang ang problema. Una, na gin-identify sang barangay official sa ang dapat tagaan base sa protocol and requirements sang DSWD. Para maklaro kag hindi mag-ano na kung sino gid nga beneficiaries. Nagapungko ang taga Purpose, taga DSWD in charge sa Purpose kag ang samon sa barangay man kay para nga masiguro naton nga hindi sila mga pensioners buti nga nun gin pa-intra namon ng iban nga grupo nga mahapos mag-identify sa beneficiaries naton sa reklamo kada mo namo gid tungod kay kun imo kanon ang population sa Banwa Sinubaan mga ara sa mga 15,000 na including ang extended family. So, ang allocation is only 7,780. Damo gid ang mga reklamo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So, para 7,780 ang
benepisyaryo. Itimes mo na ang 6,000 ang kantidad na ipanagtag dira sa mga apektado sa COVID-19 sa Banwa sa Ginubaan. 13 ka barangay ang Banwa sa Ginubaan. 4 na ang nahatagan. May siyampa. Ba sigurado nga may ari naman ang schedule ay panagtag dito sa Banwa sa Ginubaan. Kung may sobra-sobra nga pundo, bas hindi ba na hindi ba na pag-idingot goro sang ato sa gobyerno nasyonal agi sa DSWD ang paghatag sa mga wala pa nahatagan. Pero ginauna nila anay niya. Inang piyo-piho bilang benepisyaryo, bala tutuod nga benepisyaryo, bala. Sa bagay, kung nabasihan naton, sila ni ang nagaantos kidya. Ang kalabanan sila sa ila, remedyo general lang, 1 day, 1-8. Iban gani, no 8 na gid. Sa sunod sa isa kadlaw, muning dapat nga unahon ta. Para 5:42 na aksyon, Radio Philippine Standard Time, sa ato sa live stream. Nira Hirotse, Steve Ryan Clavero watching from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Araman si Andres Jr. in Jortos. Wala pa kami ka-fill up. Ti ano na iya kay wala madiga panghatag form. Kaina sa presentation sa bansang provincial government. Kung kahapon, naibaluan nga kung nag-fill up ka sang form, why ina nga kahulugan nga benepisyaryo ka na. Kaya pag fill up mo sang form, ang tinagay sa isanitize pa na, sa laon pa na sang DSWD. Kaya ba na nga, kung mayara ka mo fill upan dara nga form, di nyo pagpasulod dayon sa depensar nga magkabato ng kawipibiho. Kaya isasaon, screen pa na sang DSWD. Sabayan sang regional nga taladapan. Milda C. Guan C. mayang hapon. Andres Inhortus, okay. Hambal ni Presidente Digong 200 billion ang ipangatag aksyon na Marlon Sinabugos nga Pilipinas na siya, no? Aman ang pinakadako nga ginpain nga kwarta sang pusod Pilipinas, 200 billion sa maragtas sang Pilipinas, sa istorya sa Pilipinas, amo ning pinakadako nga ginpain bilang bulig sa mga tao nga pigado. Di kay story ba ng COVID-19 crisis Pilipinas mo? First time natabo ng mga sitwasyon tas bong. Ede Recafort, OTTG, Christine Tagsi, tas Yuna Ruiz Amar, Linda Garagay from Japan. Kamusta ang Japan na, Ma'am Linda? Problemado mo na mga tao sa Japan. Tas Yuna Ruiz Amar, bagon man sa COVID-19. Rose Sabio, Hello Action Marlon, salamat Ami Merender nga aser sa 30 mauntat na ang COVID-19 how nga pwede tana kagwa kay sa Manila sige pa dugang way pa ni mabalaan makaksyon lawig-lawig pa laton ta parang pizza 30 nga mo ng period sa community quarantine nga gina-implementar. Depende pa na sa dalagan o kung sa sitwasyon kami nag-alalabot kamay nga mga stranded nga overseas Filipino workers nga mga negrosanon 35 lang nagabot na sila kahapon sa hapon. Halis sila sa magsiling kita OFW no blamot silingons na gaobra na sila sa ibang nga nasyon kalabanan nga mga pungsod subong apektado sa COVID-19 automatic magka-aksyon nga ipidalamin na sila sa 14 dias nga mandatory quarantine. Ang 14 dias kapon plan ang umpisang uno ang unang nga pag-isip isipon tara 14 days gina quarantine sila subong dito sa Provincial Healing Center sa Tumandok Village, Banwasang, EB, Magaluna. 35 lang na, first bus pa na. May manag-abot pang iban, damo pa stranded, pati non-OFWs. Ang isip-isip naton, dilapit 200 lang, timakin mo yan. Monitor pa na sila, lawig-lawig pa nga pag-monitor. Mas mayo ng sigurado, sang sa magparihog kita sa pungsod Singapore bla ngaway pagani maklaruhan tong sitwasyon to ginlift na nila ang quarantine community quarantine yung ginatuwag kundi tumuhaw naman lawat kaso dumamo naman. Ami Merender si Sara Escoban
Shout out lang mga frontliner, barangay 14-B, barangay captain and council. Kag sa mga barangay tanod. Salamat 24/7 nga pagserbisyo. Kenneth Valencia. Neneng Franz, watching from Barangay Bata, Pine Tree Zone 5, Family Santillan. Chodalin Barcelona, watching from Mansilingan. Vicente Nobles Perez from Paranaque. Jessa Maini from Somag. Cheryl Che Campa. Sitwasyon sa Negros Occidental, ginapapauli na kami watching live from Kuwait. Monitor lang ko halin pagina kung ano na sitwasyon sa Negros Occidental, ginapapauli na kami. Okay. Jonelo Alfonso, good PM sir, there is Manila, pwede nakagwa dari pagkatapos April 13, sir. Grabe na yung community quarantine. I don't know, no? Grabe yung kaso pa na sa Metro Manila. May lockdown ganun na. Philip Laurente, halindri sa barangay Minoyan. Junior, mainit region, araman si ako ni Iya. Tanyaw ko lang, Perlado family, Celine Holmes, Fortune Town, from Boson, Perlado, MV Sun Road, Yatsuka, Nakuda, Russia, sa Russia. Jomari Pormentera, monitor lang kami ni Jenny Perez sa Manilbagan. Arawan si Kenji Yung sa Bacolod, wala madala sa pwede magkabiyahe. Way pa kay jurisdiction lang to sa Negros Occidental. Ang hulaton nyo, Bacolod na naman ang ginang muno ko. Atong anunsyo ni Governor Bong Lacson, ang sakop to maka-aksyon sang Modified Enhanced Community umpisa April 20. Why tumalakip ang Bacolod? Ang Bacolod, pihom nga panumdum ka nagadihon mga siguro. Sang kung ano ang ila sining himuon man, kung ba na maupod man sila, kay halin sa una, gaupod man ang permeng Bacolod City. Kaya budlay man kadamo sa nagasiling nga kung di magupod na Bacolod City, mabulubudlay sitwasyon. Kay lain there is Bacolod, lain outside Bacolod. Kaya outside Bacolod, naging mundo bago lang ni Governor Bong Lacson nga mga konsumong hapon, nga mga pagligwat gamay sa ginapatuman nga community quarantine, nga mga tricycle driver ginapasugtan na nga magbiyahe umpisa April 20, pero may limitasyon gapon sa pagpasakay sila sa pasahero. Classmate Roslyn Cordero Ginagin, naraman si Toto Dondi Blanca, salamat. Rex Gutierrez, Sir Malone sa April 20, padayon gihapon na ang number coding. Bacolod na siya. Nahulat ton tawa ay payasang announcement ang Bacolod, angot sa ligwat man, sa pila ka ginapatuman sa nasaan sa Enhanced Community Quarantine, ang number coding yati Bacolod umpisa, subaw pa lang adlaw na nag-umpisa, ang number coding sa Home Quarantine Pass. Subong pala na yung adlaw ng umpisa sa Bacolod City. Inday Aileen, Hinovea, inablos ta. No? Marlede, inablos sa pagkaisa nato de. No, si Marlede Brillantes sa obsequio, paano ko na kaobra ang construction sa Bacolod, ya kay wala jeep nga sakyan. Di, may raman tricycle, guro. Basta mo itong ambal ni Gov Lacson, kinaway malakip niya ang BOJ, way malakip ang bus. Remus Sinovea, totong, no? Ronald Ayan de Liomes Evidente, thank you sir. Roldan, tamyaw lang Hepti family sa Panakoy, sila nanay Jesusita, tatay Rafael, Roslyn, Serena, Nonoy, Cyril, kag sa tarantarang nga taga-Purok, Villalores, thanks God, barabot damo pa, mahapo man, la 5:50 na, balikan ta man, kamodo kay Dugaya, pagkatapos kilabang sila. Patuloy kayo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Kasata Efren Genovea, monitor lang kami di Paet Relocation, Lacalotas City, si Bornok Makalipsay, Nanay Carmen, monitor sa saring mga tinion. 5:54, Balikantang Patrol, natipon nga balita with Action, Eden Aboso. Patrol Reports. Action Eden sa report, please come in. Action na Mars ka sa setting adlaw sa enhanced community quarantine sa Station 1 may duha sa gihapon ka mga nagkaladakpan nga wala sang HQP o kon home quarantine pass nga naapruhan sa aton mga kapulisan Action Marno nga nagawa sila puloy-an without this permit. Sa Station 8 naman may isa kag sa Station 7 Action Mar may apat, pero in so far medyo nag-iban-iba naman gid ang mga nagapasaway sa ibang nga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Subong adlaw ng Action Marno, nagpanagtag sang ikaduha nga batch sang relief goods sa mga opisyal sang Barangay Banago, tisro kay punong Barangay Ricky Mijares. Lakip sa relief goods nga ipanagtag amo nga sobra 2,000 ka relief goods gika naman iya sa syudad. Dugang pa ni Mijares, bangod limitado ang ginahatag sang syudad, imbi tanan nga 6,800 households sang barangay ang magkabaton sini, rason nga tinagatinguha sila nga matagaan sang relief goods sang barangay ang hindi makabaton sang gikan sa syudad. Apang siging klaro ni Mijares nga hindi parehas ang ginahatag sang syudad kag barangay, bangod nagadepende ini sa budget subong man sa mabaton nga buli gikan sa mga pribado nga individual. Sulod kay Mijares, sa mga hindi makabaton sang iya ka syudad ang ginatagaan sang 2 ka kilo nga bugas kag karon ginalakipan sang 2 ka miswa kag 1 ka sardinas. Ginbulgar man sang kapitan nga 4,700 lang ang allotted beneficiaries ng DSWD sa sining Social Amelioration Program. Kalayag sang kapitan, isa sa kabudlayan angot sa SAP among mga requirements kaangay sang ID. Bagod hindi tanan nga residente sang Banago
ang may valid ID nga pwede man magamit sa SAP. Nagpangabay man ang kapitan o kung si Kapitan Mijares sang kooperasyon kag konsiderasyon man sa kag pag-insyende sang taga-barangay Banago. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Uno sa balita, uno sa action sa Bacolod Action Radio. Alas 5:56 na Action Radio Philippines Standard Time. Iban nga balita, way tamalabutan tutok karon na sa Action Farming Line sa IC Media, tubdo ba sa 9 with Action Art, no? Ay, by the way, happy birthday, Gli, kay Action Art Tayhopon, no? Subanggid nga adlaw. Sino, basta karon na sa pahinsang Action Farming Land sa IC Media, top 12 na siya. Selbeth Iyap, Treg si Ibosyo, Gabanitor, Evan Cesario, Magulangta, Lives Francavilla, Burgos Pontevedra, salamat, Josefina Locsin, Hini Rato, at ali sa pag-untat sang ulan, madula man ang COVID-19. Sa iban nga barangays Bacolod, pabalok mo dibe, nag-ulan mo da sinyo, kay sa Bandalagan, grabing bunok sang ulan kaina, dari sa amon sa area sang Burgos, nalatnan man, nag-ulan man, kanamian nga mag-ulan niya, no? Nagbalabugnaw gawa ang tiyempo naton diyo. Si Toto Alex Capulot, good PM, watching from Sipalay City. Judith Calvesa Pamposa, monitor kami di sa Emerald Street, Barangay Tangob, Kabarangay Korea. No? Tanan-tanan nga mga taga-Barangay Tangob. Mustang barangay da? Okay pa? Okay, giguro. Philip Laurente, monitor man si Mayor Joselito Y. Malabor sang Isabela. Halin kay Philip Laurente. Toto Ramel Estilo, musta nga itong sedang sitwasyon da, Toto Ramel, tara sa Capitol. Si Toto Joel De Vera Sr., salamat, gabanitor man. Aldea, Toto Ronnie Aldea, sa bahin sang Bacolod Traffic Authority Office niya. Si Toto Ronnie Aldea, Jeffy Gropi Hawod, ambal ni Sir Jeff, check lang ha, kay may nagbalita nga may maabot nga bagyo. Basi mo na ng indikasyon la, nagtupa ang ulan. Pero may mga info na siya nga nagsululog kag na patong sa ato sa limang aksyon na. Ambal ni Jeffy Gropi Hawod, pacheck lang nga may nagbalita ko no. Nasunal ni siya, no? Nagbalita nga may maabot nga bagyo daw parihuman sang Yolanda kuno, kakulodbaan mga ba? Amo na ang siling ko nagligad nga mga tao magpreparar man kay leading to trangkaso gid ina. Plus may COVID pa. Thanks from Jeffy Gropi Hawod Balantayan. Tara hindi na pwede mabaliwalain, no? So, balabantay ta. Ulo aligmat na to. Aligmat kita. Vicente Nobles Perez. Shout out ko na family Perez kag kalsado sa barangay Pacol, Bagos City. Impunto na size na. Pilaplak pilog niyo. 500 o 500. Ginatos pa. O sige lang, okay lang. Salamat na lang sa pag-monitor. Walang sawang pakikinig dito sa Action Radio Bacolod. At amyaw na classmate si Chona Aldea kapamati siya. Classmate na, no? Haling kay Aldea Rone. By the way, batch ang batch 89, no? Sang Don R.A. Medel Elementary School sa Barangay Tangob. Kag batch 93 sang Doña Luisa Medel National High School. Nagpasalamat guys taran-taran sa nga mga nagbulig para nga makahatag man sang bisan gabay lang nga bulig sa mga batchmates namon sa siling ginapangatubang krisis. No? Nagpadalaman sang bisan gabay labang relief assistance bulig-bulig. No? Salamat guys taran-taran. Alas 6 on Action Radio Philippines Standard Time. Eva Torre, watching from Barangay RSB, Lacar, Lotasri. Sige lang, abos-aboson na lang niyo parang mangin talon saing tarandla. Bederis na lombe daw nagasunod-sunggod ng aton sining
Internet daw. Oh, ano yan? Rother Kirk Lorenzo Olmedo watching from Escalante City. Thank you, thank you. Thank you man sa ulan. Alas 6:01 Aksyon Radio Philippine Standard Time. There comes a time. Action reports after Ubedison magabalik na naman buwas. Alas 4:30 utod alas 6 ang gabi. Magasunod na aksyon, balita evening edition with action John Dale Salazar. Action May Ann Defensor. Mga balita lokal, national, international, kag iban pa. Alas 6:30 utod alas 9 sa nasalintara. Toto kamo sa mga dalag ko pagig na mga isyu balita sa Action Farming Line. With action, Elmar Madera with action, Elway Dutelio sa technical control. Ako naman action, Marlon Hedobaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.